Okay, Doc. So, sa diri kadto kita, Doc, paano bala makabulig sa mga pasyente naton nga may ara nga osteoporosis ang physical rehabilitation? Ang physical rehabilitation. So isa ka pa maagi nga makabulig ang physical rehabilitation sa aton nga pasyente paagi sa kung abi kung wala pa siya yan na fracture ano. So sa prevention pa lang, lalo na may mga pasyente kami nga menopausal, Mhm. ginatuluan namon sa mga exercises pangpabakod sa ilang nga tulan, no? So mga strength weight bearing exercises, strengthening exercises ang muna gina lalo na mga spine loading exercises ang mga nagapabakod sang lalo na kayong una ginaigo sang osteoporosis ang aton spine. Mhm. Also, may ara man kami nga ma-exercise nga mag-strengthen sang ilang nga mga core muscles kay syempre naigo ang back kag ang back muscles. Also, may exercise man kami nga fall prevention kag balance and coordination. Kay balan mo kung biskan may osteoporosis ka, kung nami ang balance mo, Mm. kag hindi ka man matumba, hindi ka man magpa-fracture. 'Di ba? Okay. Kaya mo na gina ginaibitar ta mo sa osteoporosis nga Mm. kung matumba ka, ma-fracture ka. So, ang pag treat sa osteoporosis, hindi lang na nga pabakuron mo ang tulan. Dapat may upod gina nga physical rehab Mhm. para ang balanse sang pasyente, bala, ang balance niya, coordination niya mayo, para hindi siya matumba. Kay Okay. drama lang na ang critical ng osteoporosis nga ma-fracture siya kung matumba siya mo. So dapat namion mo gid through physical rehabilitation ang iya strength, ang iya balance kag coordination para hindi siya matumba. Okay. Kag para hindi siya magka-fracture. Kaya muna ang komplikasyon sa osteoporosis, ang fracture. Okay, Doc. Doc, may mga fractures nga common um, sa ginahamba mo kaina sa risk nga magka-osteoporosis. Pero Doc, ang ako nga pamangkot, for example, sa high school kag college sabi David Doc, ng varsity siya no sa basketball. Di syempre, kung mga athletes may mga hindi man na kung kaisa ibitarandok nga may mga fractures sila bala mga nga makuha. So kung magdugay dok ang ida to nga daan nga fracture pwede na nga mangin risgo sa osteoporosis. Usually kung ano, may bata ka pa yan nagka-fracture, kag gin treatment at the time, either gin close reduction, gin stabilize man lang, kag Mm. nagpali man niya sa normal ang tulan, hindi man na siya ah hindi man na siya ano ng risgo kung may old fracture na siya sang bata siya. Mhm. Ang risgo gid siya sa pag-abot niya sang 50 kung Mhm. ano sitwasyon sang iya tulan. Kaya ang sitwasyon sang tulan mo sa 50 ka, resulta na sa imo nga lifestyle. No? Amo Okay. to ang bata bala, pila ka calcium na kaon mo sa isa ka adlaw, vitamin D, ang protein sa imo Mm. nga pagkaon, no? Ang bisyo mo, gapanigarilyo ka, inom ka alcohol, caffeine, inom ka kape, kag pirmi. So those things or gate ka sa mga bulong Mm. nga nagapanipis ang tulan. Or case ay those nga may cancer also can manifest as ano no, may ara iban nga abi mo osteoporosis, Mm. gali pwede man nga either infection sa tulan or cancer. So amo na kung may low back pain ka, sakit ay mo likod or do ka kuba ka, hindi mo na pagpabayaan la infeksyon na sa tulan Mm. or pwede man nga basi bala ba wala talang ginapangayo bala may ara man bala cancer nga gakadto sa tulan. Kaya mo Mm. na kaysa nga doga metastasis na bala. So ina may Okay. sakit man na sa likod, daga kuba man na sila, ga kay bala mo ang cancer ginaut-ut ya man ang imo tulan. So Okay. gagabok man ang imo tulan. So pwede ka man magka-compression fracture pareho sang osteoporosis. Gali ini cancer na nga naglapta na sa imo tulan. So that's Okay. why importante gid nga mapa-check up kita sa doktor para balaan gid kung ano cause ang imo nga sakit sa imo likod, ang pag ano bi ng paggabok sang imo tulan na.